kaanay disco bar owner nga karon nagaserbe bilang dishwasher sa isa ka restaurant ang nagbulig sa isa ka persona nga may diferensya sa paminsaron. Istorya niya naagyan niya man sadto ang kasubo nga sitwasyon. Pero sa bulig sa mga ginakabig utod sa simbahan, nakabalik siya sa normal nga paminsaron kag karon amat-amat nga nagabangon sa piyak sa mga pagtilaw. Ang iyang istorya ato ni baluon sa sining episode sang Paganihan. Tungod sa mainit nga panahon, ginuhaw ang isa ka lalaki nga may diferensya sa paminsaron, amo nga nanuktok siya sa isa ka restaurant sa may Circumferential Road sa Barangay Montevista para mangayo sang bulig. Pero hindi lang baso sang tubig ang ginhatag sa mga trabahador sang resto sa iya. Ginpaliguan pa siya, ginilisan, kag ginsapupo. Sa pagpagunaman sang dishwasher nga si Rani Dairo, ginapasiguro sa mga staff sang resto nga may nagaulikid sa mga kasubo nga persona. Sining ni Rani, naagyan niya ang pareho nga sitwasyon tugas ang pagtilaw sa kabuhi. 6 years. Napalaboy-laboy na. Sa Luneta ako, sir. Alam mo Luneta? Yan, sa Lotong. Gamo ko nakadungis. Naranasan ko yan, sir. Sobra. Ang sakit, ang hirap. Yung bang tinatakasan mo yung mga kaibigan mo. That time nga umuwi ka dito sa Bacolod sa mga kapatid mo, pero may isa sa kanila walang tumanggap. Wala, ang sakit. Ang tumanggap sa akin, alam mo, yun yung may-ari nitong kasama namin sa iglesia. Ginsaysay niya man ang mga naagyan niya nga mga pagpangabudlay hasta nga nalabot ang maayo nga pagpangabuhi sadto. Sa edad nga 13 anyos, nagpasimpalad sadto si Rani nga magtrabaho sa Manila. Nangin palaboy siya, nagtrabaho bilang janitor sa bar hasta nga nangin manager kag nangin tag-iya na sang bar sadtong dekada 90. Nakita ko ng foreigners, Mr. Tony Gracian. Sabi niya, marunong sa Tagalog dahil matagal sa Pilipinas. Meron siyang beer house sa Mabini. Mabini. Sabi, gusto mo maglinis ka doon? Sabi ko, sige, linis ako. Wala. Ang sweldo ko noon, siguro nasa mga 600 a month. 80, 600 pesos a month. Sabi ko, sige, okay. Linis hanggang tumagal ako. Tapos, tinuruan niya akong mag-manage. Sabi niya, ay, turuan mo sila magsayaw, ganun. Sabi ko, sige, ako nagde-decorate. Parang naging floor manager pa ako. Sang makatukod na siya sang duga nga bar sa Olongapo City, halos wala sang butang nga hindi mabakal si Rani. Tapos, sabi ng friends ko, si Alan Kay Lantan. Kasi magkakilala kami. Designer, sabi niya, Ran, kung gusto mo mag-open ka dun sa beer house sa main, isa nun sa Olongapo, sa Magsaysay. Mas maganda meron doon base. Sige. Dapat na 3 pa sir sa may Angeles. Kasi Angeles, di ba may base din? Yung amount na kinikita every big night, 600,000, 400,000. Per night? Per night yan sir. Malakas. Sobrang lakas. Tungod man sang manggad nga iya natipon. Nakapundar siya sang balay. Nakabakal sang salakyan. Kag nagdamo man ang iya abyan. O galing nadalman si Rani sa bisyo sa sugal kag iligal nga droga. Hasta nga nadula ang iya mga propiedad kag nawada na siya sang mga abyan. Makaligad sang 30 anyos nga pagpangabuhi sang Magarbo, gulpi lang nga namigado si Rani. Hasta nga nadula na siya sa insakto nga paminsaron. Natuto ko mag-drugs. Kasi doon lahat. Kasi parang akala ko ang yaman. Ano ba yan? Yung bang forever? Sa nag-pandemic, nalabyan si Rani sang isa sa mga alagad sang simbahan hasta nga siyang ginsapupo, ginpabulong tubtob nga nakabalik sa normal nga pagpangabuhi. Sabi, may Diyos na nagmamahal sa iyo. Sabi ko, hindi. Kasi sabi ko, kung meron, bakit hindi ako naghirap? Hindi naman ako criminal, hindi naman ako magnanakaw, hindi naman ako poser. Kanya may plano ang Diyos sa'yo. So, Diyos, tapos sa ganun, halika, maligo ka doon, pinaliguan nila ako sa ganun. Pinadamitan. Hindi na kuntani luyag pa ni Rani magpabalo sang iya nga maayo nga mga hinimuan, pero nagapati siya nga bisan paano nakahatag siya sang inspirasyon para mapadayon man sang iban ang ila pagbulig sa isig kapareho. Ginalauman niya nga sa masunod nga inadlaw, may magaulikid man sa lalaki nga ila nabuligan. Nahangpan niya nga mabudlay na ang ibalik ang mga nagliligad niya nga kadalagan.
Gani masami, ginapaagi niya na lang sa pagpamati sa musika ang pagdumdum sang iya mga inagyan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.